Kawiner, mayang hapon, kag-welcome sa Heart Story. Ang anak, bunga sang pagpalangkaanay sang duha ka magkahagugma. Ang anak, ang isa sa mga rason sa pagpabakod pagid sang isa ka relasyon. Pero paano kung ang isa ka madugay nga pag-upod ang gindalukan sang kapalaran nga magkaanak maski isa lang? Paano kung ang kamatuoran nga ini nga wala mabugayan sang anak? Mangin rason sang pagkawasak sang isa ka malipayon nga pag-upod kag pagkaguba sang mag-asawa. Kuya Bibo, tawag ako kay Evelyn, 32 years old, kag nagatrabaho bilang sales attendant sa isa ka establishment diri sa syudad. Wala man sang paghakwat sang kaugalingon ko nga bangko, pero may itsura ako kag may ipabugal man, Kuya Bibo. Madamo ganing nagahambal nga mga customer namon nga kagwapa kuno sa akon. Pero syempre, hindi ko ya tipo nga mabulatik kag mapati-pati lang dayon. Balaan ko ang iba o hambaluntan na lang gid. May lain nga buko o tinutuyo kung magkagat ka lang sa ila manami nga mga bulatik. Damo sina sa mga customer namon. Okay man ako sa trabaho kag kontento man ako sa buhay may asawa sadto. Ginapasalamat ko gid nga nakapamana ako sa mabuot kag responsable nga lalaki. Halos ara na sa iyang tanan. Sabana ko nga si Boyet. Wala na ako sa mapangayo pa sa Ginoo. Tungod tuman gid ang pasalamat ko kay si Boyet ang ginhatagya sa akon. Hambal ko pagani, Kuya Bibo. Ako na ang pinakamaswerte nga babae. Kay ang ginapangamuyo kag ginahandom ko nga lalaki sadto nga makaupod sa kabuhi ang ginhatag niya gid sa akon. Pero gulpi na lang nga naguho ang tanan. Daw gintampa ako sang kapalaran. Nga hindi gali pareho sa isa ka fairy tale. Nga happily ever after ang tanan nga ending. Kag ang akon nga love story. Kuya Bibo, may isa ka butang nga amo ang dako gid nga naghangkat sang amon maayo nga pag-ubdanay kag pagtamdanay bilang mag-asawa. Isa ka butang nga hindi ko mahatag sa iya. Isa ka butang nga makabuo sang ginatawag isa ka pamilya. Oo, tama ang sa pinsan mo, kuya. Hindi ko siya matagaan sang anak. Anak nga ginahandom sang tanan nga mag-asawa. Anak nga kuntani amo ang pinakarason sang amon kabuhi bilang mag-asawa. Kag ini ang nangin mapait nga rason sang amon nga pagbulaganay. Tuig 2010 sadto sang nakilala ko si Boyet. Mapati ka bala sa love at first sight, kuya? Amo ina ang nabatyagan namon sa isa kag isa. Tungod siguro nga na love at first sight siya sa akon. Wala na gipadugay pa ni Boyet kag nangaluyag ini sa akon.
Dedikado kag wala sang adlaw nga pinalampas sa pagpakita sang iya intensyon nga mangin girlfriend ako. Halos isa ka bulan man siguro ang iya nga pagporma kag pagbaka-baka padala sang kun ano-ano dira para magpa-impress sa akon. Nakita ko nga sincero kag matuod-tuod ang iyang intensyon sa akon. Hasta sa hindi ko na madinay nga naluyag gid ako sang todo sa iya. Kadasig lang sang tanan kag naging mag-on kami. Nagdugay man ang amon nga pagnubyohanay sa mga duha ka tuig. Halos adlaw-adlaw kami nga nagakitaay. Kag almost every weekend, gina-make sure ginamon nga may oras kami sa isa kag isa. Kumbaga, quality time gidapat namon inak every weekend. Kag gina-make sure ginamon nga may ginakaduan kami nga lugar nga kami lang nga duha. And also Bibo, blessed man kami kay suportado sang amon tag sa kapamilya ang amon nga relasyon. Sa matuod lang, mas naging sweet kag caring boyfriend pagid siya samtang nagadugay kami. Hasta nga nag-abot ang adlaw nga ginkasal kami. That was April 3, 2012, our wedding day. Pinakamalipayon kami nga tinugas sadto nga tion. Kay nabasbasan sa simbahan ang amon relasyon. Kag magatukod na kami sa wakas sang amon pamilya. Kag magaumpisa na kami sa pagtuman sang amon mga handom bilang mag-asawa. Sa first 2 years sang amon pag-asawahay, daw kaangay nga prinsesa lang ako. Halos gani paubrahon sa sulod sang balay. Ginahatag yang tanan nga gusto ko. Kag nagatinguha gid siya nga ma-surprise ako every time, maski wala man sang kun ano nga okasyon. Tama sa iya ka sweet, very caring. Kag mahambal ko, biggest gift from heaven gid siya sa akon, Kuya Bibo. Permi kami masadya. Kung mag-away man kami, kadasig lang namon nga masettle. Kay permi siya nagapaumod maski ako pa ang may sala. Siya pa na iyagani nagapangita sang way kung paano ako maumpawan. Nagpadayon ang amon manami nga relasyon hasta nga amat-amat namon natalupangdan nga sa kadugayon namon nga pag-upod. Wala gid ako nagbusong. Oo, Kuya Bibo. Nakita kag nabatyagan ko gid ang iya kagustuhan nga magkaanak na kami. Ara naman siya actually sa amon nga plano. Pila ka bulan naman nga balik-balik nga sukma niya sa akon. Sa adlaw-adlaw nga tanan, hasta nga natuigan kag nagakaapektuhan na gid sang lubos ang amon pagkabuhi bilang mag-asawa. Sang mga time nga ato, kadamo na sang nagbag-o sa amon nga pag-upod. Umpisa sadto, namutikan ko nga nagaamat-amat na lain ang iya pakitungo sa akon. Kung ano siya ka-sweet sadto, permi na siya nagapasingit kag nagapinainit sang ulo niya sa akon. Do kapareho bala nga wala na ako sang inobra nga maayo. Nadula na atong maayo namon nga pagtamdanay, Kuya Bibo. Wala na sang adlaw nga wala kami nagaginamo sa sulod sang balay. Nakabalo ako sang rason.
Kag kung ano kagrabe gid ang iya kagustuhan nga magkaanak kami. Kag nasakitan ako, Kuya Bibo. Nga daw kaangay nga wala ginapamatian sang Ginoo ang akon nga pangamuyo. Ngaa kami pa. Amon na lang ina ang kulang sa amon nga pag-upod. Ngaa hindi niya pamahatag sa amon. Kagasta, Kuya Bibo, nga nagsugod na ang kalbaryo sa akon kabuhi. Daw tinakluban ako sang langit sang akon na diskubrihan. Tungod sa kadugayon, nagpangisog ako nga magpakonsulta sa espesyalista. Tungod sa kadugay na nga pag-upod namon, kag wala ako nagabusong sa gihapon. Kag dito ko nahibaluan ang tanan nga sa akon ang diferensya. Sa tuod lang, daw hindi na ako makahulag sang tion nga ato sang nabatian ko. Kadamo sang nagsulod sa pensar ko. Kag wala na gid sang tsansa nga magbalik ang amon maayo nga pagtamdanay sang akon bana tungod sini. Ginsugid ko kay Boyet ang matutuod nga rason nga hindi ako makabusong kag hindi ko siya matagaan sang anak. Kag dito, mas naglala na gid ang amon sitwasyon. Ang Boyet nga nakilala ko sang una namon nga pagkilalahay, ang kabaliskadan na sang Boyet nga ginaupod ko sa amo sadto nga tion. Permi na siya hubog magpuli. Kag ang masakit pa, nga kung sadto daw grabe ang paghalong nga ginahimo niya sa akon. Nag-abot na sa punto nga ginapadapatan niya na ako sang kamot. Kung permi ko siya ginasaway sa mga hindi maayo nga ginahimo niya. Grabe kasakit, Kuya Bibo, ang ginaagyan ko sadto nga tiyempo. Gintinguhaan ko nga intindihon siya. Kag padayon nga makiupod sa iya. Tungod palangga ko siya katama. Kag wala sang adlaw, nga wala ko ginabasol ang akon kaugalingon. Tungod sa dako ko nga kakulangan, nga hindi ko siya matagaan sa anak. Kag ginapamuka niya sa akon adlaw-adlaw. Halos adlaw-adlaw ako nga nagahilibion sang akon kapalaran, Bibo. Do kaangay nga nagadumdum na ako nga wala na ako sang rason nga mabuhi pa sa kalibutan. Pero ginaampo ko sa gihapon sa Ginoo ang tanan. Kabalo ka, naglala na gid ang amon sitwasyon. Hasta nga nag-entra na pang babae si Boyet. Kag ginapamuka niya sa akon nga wala kuno siya sang mapuslan sa akon. Maayo pa ang iban nga mga babae. Nagabot ang pinakadako nga kalbaryo pagid sa kabuhi ko. Nakapabusong siya sang iya katrabaho. Gani nagdesisyon siya nga bulagan ako. Kag gusto niya kuno nga manginamay sa iya anak sa babae. Daw nadulaan ako sang puwersa kag dumadula ang akon pangginhawa sa mga ginhambal niya sa akon. That time, Kuya Bibo.
ama kasakit sang akon nga nabatyagan. Sa kagustuhan niya kuno nga magkaanak. Gani nahimo niya nga magpangita sang babayi nga makahatag sa iya sang kakulangan ko. Masakit, Kuya Bibo, pero ginamat-amat ko baton nga hindi na siya sa akon. Sa una, gusto ko pa ipakigbato ang akon nga karapatan sa matuod lang. Gusto ko sila ipapreso. Gusto ko sila nga gubon. Pero kusa ko na lang nga ginbaton ang akon kapalaran. Hasta sa subong, ginaampo ko sa Ginoo ang akon kaugalingon. Kaginatinguhaan ko nga amat-amat makabangon sa bangungot sang akon nakaligad. Kabalo ako nga may purpose ang tanan nga natabo sa akon. Nagapati ako nga may plano ang Ginoo. Tuman kasakit, kagkadamo lang sang pamangkutanon sa akon kaisipan. Pero ginapilit ko nga mangin mabakod subong. Kung diin man ako dalon sang akon swerte, ginasalig ko na initanan sa mahal nga Diyos, Kuya Bibo. Sa subong, akoon ko. May isa ka lalaki nga nagapabutyag sang iya maayong nga intensyon sa akon. Kagbaton niya kuno ang akon sitwasyon. Kabalo ka, Kuya Bibo. Isa man siya ka suod nga abyan namon sang akon ex-husband. Pero wala pa ako sang kaisog liwat Bibo nga magsugal sang akon tagipusoon. Tungod tuman nga trauma ang inagihan ko. Sa liwat, ako si Evelyn. Kagamo ini ang akon heart story. Sobra kasubo ang inagihan mo sa kabuhi, Evelyn. Kag nabatyagan ko gid ang pait sang imo nangin struggle. Siguro kung may ara man consolation, no, nga pwede ka makita sa natabo sa inyo sang bana mo, is that nahibaluan mo nga may kondisyon gali ang iya pagpalangga sa imo. Nga ang pagpalangga gali ni Boyet sa imo, hindi sincero pareho sang ginpatihan mo. Tama ka, tanan nga gakatabo sa aton kabuhi may rason. Kag ang sabat sinitanan ang lauman mo, kundiin ka mandalon sang kabubuton sang Ginoo para sa imo. Salamat kay sa amat-amat, gintinguhaan mo makaahon sa lowest point of your life. Gimpili mo nga mangin mabakod. Actually, kami ang natandog. Ako personally ang na-move sang imo storya. And you know what? I salute your bravery and toughness. Nga mabaton ini tanan-tanan. Kag makaumpisa liwat sang imo life despite sang tanan nga natabo. Evelyn, just continue to move on and embrace God's ways for your healing. I do believe only God mends broken heart. Trust Him. I guess you don't need that much of an advice. But you want us to realize nga maski ano pa kabugat sang ginatubang o magaabot pa nga mga problema, we will continue to believe nga may purpose ang tanan kag magaabot ang time for us all to be healed. Evelyn,
thank you so much. I do pray that you will find your true purpose.